labing mataas nga Diyos na sugod ko ni siya sulat nga kanta sang naga-meditate ako on Psalm 97. In fact, ang isa sa verses ni nga ambahanon nakuha ko man sa verse 9 sang chapter na inino. Nasiling diri kay ikaw Ginoo nga labing mataas nga Diyos, nagagahom sa bug-os nga kalibutan. Mas labaw ka sang sa tanan nga Diyos. So, ang ini nga song is a declaration of how great and mighty our God is. Nga maskin amuin na siya, no, nagkari siya diri sa duta para mapatay, para mabayaran ang atong mga kasalanan. Kag ang chorus ang ini nga ambahanon is my personal response sa ina nga truth, no. And kung pamatian yung song, ang chorus ng song na hambal dira nung nagayaob ako sa tiilan mo, ginahatag ko ang akong kabubusan. So amo nang aton dapat nga person nga response sa gugma sang Ginoo sa aton, that is total surrender unto God.